Mayong hapon naman, kalibutan. Mayong hapon, Luzon, Visayas, and Mindanao. No? Yari naman kita sa aton YouTube channel, Pirot Haranista. No? Magadulong naman kita sa pila ka mga ambahanon. Antes gali ako magpadayon, ginapangabay gali ni kwa, no? Nga ambahanon ni Abyan Buboytan. No? May ano kita, no? May tumalang aw kita diri nga isa ka Chinese. Tan mo Chinese guro ni. Buboytan kag sa iya kapamilyahan sa barangay Hunob-Hunob, Escalante City. Kag sa mga Ligo family sa Kulasi Antique from Rudjin Ligo, no? Kag subuman sa kay Adrian kag Franny nga taga Antique, kag sa kay Ivan Palomo aficionado sa Taiwan, no? Kag sa kay Jiri Batislaong sa Davao. Okay, ang ginapangabay ng ambahanon nga nagatigulo Mudos para ini sa inyo kag sa tanan-tanan naton nga mga subscriber. Maayong hapon lang sa inyo tanan-tanan kag sa tanan mga viewer. Okay, ari ang ambahanon Mudos. Bulawan ka sa mata ko, langit ka sa dughan ko, perlas kugit ang paghigugma mo, apang pisti sa bulsa ko, matahong mga dagway, kagbayhon nga walay angay, upod sa yuhong mong makabalani, salot sa akong kabuhi. Wala kag wala gid ako magdumdum nga mahimo gid nimo sa ako, kun ang tanan sa lamang kamudos, bahala na lang ang mahal nga Diyos. Basun ulihin na ang hinulsol sa mahusay mo nga pagpakuno-kuno, napapati mo gid ako, wala kag wala gid ako magdumdum nga mahimo gid nimo sa ako, kun ang tanan isa lamang kamudos, bahala na lang ang mahal nga Diyos. Mga dagway, kagbayhon nga walay angay, upod sa yuhong mong makabalani, salot sa akong kabuhi, sa mahusay mo nga pagpakuno-kuno, napapati
to ang ginapangabay gid nga ambano no, kay ginapangabay gid nato sa atong amigo no nga si Buboy Tan sa nga barangay Hunobunod no, Escalante City. Mo to ay pag-ulo nato na nga ginahimo nga ambano no, kay sa taplang na kanta ay siguro daw nagustuhan naman, di ginapangabay gid. Upod dali sa sa sina no. Ang pasensya kamo kay may ano ko bandar nyo kantahon ko anay naman subong ang mga pag-unaton ng mga ginhimo no kagaway pa naton ini ma-upload sa sa YouTube i-upload naton diri sa Birot Haranista channel. Antes ko gali sini mag-amba sa sining ambahanon bago ko ini nga ginatukod ang upod sa sining ambahanon. Shout out gali anay sa mga family serbando sa sitio Malicao City o Kabangkalan, Negros Occidental kag shout out man gali kay Bundoy serbando from Christine Punayan kag subong man sa kay Monterde family sa mga Monterde family sa Sibasti Antique halin sa kay Joe Monterde kag subong man sa sa Sinugbuhan family sang Sagay City, Negros Occidental kag subong man sa kay sa kay Joe Dinusta sa Dubai, UAE kag Dudong Pinoy sa barangay si Parok Jose Dalman, Zamboanga del Norte kag sa tanan nga mga Rico Sosa family. Malipayon lang paglantaw grasin. Ari naman ang isa ko kaambanon nga bag-o naman ato nga hiningan tukod nagatigulo Bukidnon. Wala ini nagaigo sa mga Bukidnon kuan lang nini nato nga bungang isip lang ni. Isang tinugan nagapuyo sa kabukiran gamantinir kamuti balinghoy tap ang kagbanayan puno sang dalagot nga kahoy ang palahuayan sakay sa balagun kag magduyan-duyan manubok ang paglantaw sang aton kauturan ngayara nagapuyo sa kabanwahanan bangod kay Bukidnon nga wala tinapusan nagkahuya-huya makigsimpong sa kadam-an. Bisan ako Bukidnon kag walang pasing kinaalam sa kinabugot kun pati ko managa hari sa dughan sa ibabaw bukid lang taon ang kapatagan katahong sang palibot akon git makit-an bisan amo lang sini ang kinabuhi ko ang tutang tinubuan hindi ko pag-ibaylo diri sa kakulangan nga akong ginapuyan malingaw ka sa huni sang mga kapispisan manubo ang paglantaw sang aton kauturan ngayara nagapuyo sa kabanwahanan bangod kay Bukidnon nga wala tinapusan nagkahuya-huya makigsimpong sa kadam-an bisan ako Bukidnon kag wala kasing kinaalam
nabuot kung paghigog managa hari sa dughan sa ibabaw bukid lang taon ang kapatagan katahong sa palibot akong gitmakitaan bisan amo lang sini ang kinabuhi ko ang tutang tinubuan hindi ko pag-ibaylo diri sa kagulangan nga akong ginapuy-an malingaw ka sa huni sang mga kapistisan diri sa kabukiran nga akong ginapuy-an ang kaaliwanay akong gid mabatyagan. Okay, amo yung itong mga kabyanan, no? Mga bago na itong mga tukod-tukod nga mga ambahano, no? Kung sa bagay, balaan nyo rumana, hayang mga tuno nga dyan nga gini tuno na akon, hindi man nini aton, balaan mo. Na ako nang kapanisang joke type ako mo, nga ini tuno, no? Na ginakanta, blatir mi sa eskwilahan sa una. Tayo daw nalipatan, ha? Inubrahan naton sa nga lyrics, ay ti English na sa una mo. Ti subong, Ilonggo. Amo to no? Tiguluhan naton bukid non. Halin kita sa Ilonggo, kadto naman kita biyanay sa mga Tagalog no. Ay siyempre kung kita lang din Ilonggo, siguro ba si damo maguro ka monitor subong ang mga Tagalog iti galapot gani sa pano sa bilog ng kalibutan. May ginihimo man ako nga isa kambahanon nga nagatigulo ikaw ini sa Tagalog ning bersyon no. Kung sa bagay hindi man nato mapirpik iti Tagalog, hindi man taga Manila mo, Ilonggo man kita, iti at least paano makapanggitag yapon, makahimo-himo kita sa isang jokay lang ang mga pagdihon-dihon sa ambahanon ng Tagalog. Ari ang ambahanon nga nagatigulo, ikaw. Ang ibigin ko
Okay, amo ito ang aton nga ambahanon nga bag-o naton nga ginatukod sa Tagalog nga bersyon ikaw. Nakagsubong naman gali no kay may nagapangabay gid sa mga Tagalog naton nga sang una tiya idulot na naman naton sa inyo kung sa bagay daw nalimtan ko ning mga ambahanon no kay galing nga may naga-remind sa aton kay damo ang naga pandiri sa aton nga nagasuporta man nga kung sa bagay tani daw nalipatan ko na ni nanungod sila na kung kumana na recall ko ining ambahanon nga nagatigulo ampon kay may kapilar na siya mag-visit sa anak ko mo nga kung pwede ambahon ining ambahanon di kay na ko lang ni ginano no ay mayo kami ara sa kwan sa gin-research ng isang anak ko gin-kopya ko lang na yun ari ang ambahanon nga nagatigulo ampon. Pinadedi ko ikaw, gatas ng kalabaw, lampi sinursihan, aking dinurdahan, ako ang tatay mong nanay. Pinakain ko ikaw sa palad ng kamay, aking pinaypayan, wag lang malangawan, aking kinantahan ng hilig kong di man, ako ang tatay mong nanay. Tandang-tanda ko pa noong bata ka pa, aking bininta singsing na pamana, ibinili kita iyaking manika para lang masyahan ka. Minahal ko ikaw ng higit sa buhay, pinalo man kita upang bigyang aral, ngunit ano ngayon, ano ang ganti mo, ba't mo ako ginanito? Pinaaral ko ikaw sa isang kolehiyo, nangungutang pa ako para sa tuition mo, ngunit ano ngayon, ano ang ganti mo, ba't ka nagpatukso? Bakit ka natulas sa masamang landas? Nagkulang ba ako ng payo sa iyo? Anong nakain mo't bigla kang nabuyo, napagkat sa ulong gapo? Okay, may ato nga ambahanon nga ginapangabay gid sa atong kauturan ng ampon no kaga upod pag sa atong ambahanon no kay pila ni gawa ka kwan galing ang iban nga Tagalog ay mayo ay ginaano niyo ko gina-remind niyo ko ari pagid no ang nagatigulo kupas mong larawan para sa inyo tanan-tanan. Ini kung sa bagay to no, na-record natin ini sang 1978 pa. Madamo sini sang mga millennial subong nga way pa makabalo sa sini mga ambahanon. Para gid sa inyo tanan-tanan. Nagatigulo ini, kupas mong larawan. Kupas mong larawan kung aking titigan sa aking pag-iisa,
hanggang ngayon bakit wala ka pa? Sampu na taon at least nila sulat, ikaw ba ay nasaan? Ang gulong ng palad, malupit man sa akin, aking tatanggapin. Ang iyong pag-alis, masakit mang dibdibin. Titiisin pa rin aking titiisin hanggang kamatayan. Hanggang kamatayan, dapat mong malaman, ika'y dadamayan. Tanging ikaw lamang ang siyang mamahalin. Ang dilin ko lamang ang aking libingan, ay iyong dalawin. At iyong dangawin, malamig kong libingan, huwag mong kalimutan. Sa luha piligin para lang mabuhay, para lang mabunga pag-ibig kong tapat. Magpakailan pa man. Okay. Amoy to no ang pila naton ka mga Tagalog nga ambahanon nga medyo nalipo na limtanan no sang kwan amo ta palang naton marumduman na. Upod dili sad to no. Ayong hapon lang gyapon sa tanan-tanan ng mga taga subscribe dire no kag sa mga taga Lantaw sa aton nga YouTube channel no. Magadulong naman ako sa inyo sang isa ka ambahanon na lang nga ginapangabay gid nga kung pwede ko no isalot ginaton na ini. Kung sa bagay kapilan naton ini ginload sa YouTube pero tig ginapangabay okay hatag ko sa inyo ang nagatigulo ng bahala ng buwas. Di lang pangatapusan naton ang ambahanon para diri sa aton YouTube channel Pirot Haranes. Sa higat sang baybay sa punusan, rumadito ko gintuan. Ang hingpit kong gugma kagimukin bato, sa walay duha-duha, kag sa tunga iutok sa tunga, o malipang kita. Bala sa baybayon natin dito, kung kag magsumpanahay, sang ugmang ginhugan malinaw ang tuyo. Hangin sa amihan, lubos nga kalipay, lubos nga kalipay akong napatyagan. Umalos ang uyok hangin sa bagat, naroon ang mamuluho. Natupas ang ulang kalagto nga balo, nangintas ang kapan, among nagkalat ka kag nagkapalas at tuhang duman.
adsang balas-balas naman umang pag-igong mamuhu magkalian nuron nga tumapasyahan balot sa baybayon yutay lang nga salya yutay lang nga salya malilayong mahagdibat yagong sobra pa sa pilas ang imo pagluhig kapag tampalas kalipay intanggas duha ang patubas unano ang tagnas ang labing taas bahala na utwas mahakdibat yagong sobra pa sa pilas ang imo pagluhig kapag tampalas kalipay intanggas duha ang patubas unano ang tagnas ang labing mataas bahala na ang buwas. Okay, madamo kita salamat no. Diri na lang ala kita kutob kaga maayong hapon lang sa inyo tanan. Hindi lang magkalipat no. Mag-subscribe hit diri sa aton nga kung pwede no. Mag-subscribe mo diri sa aton nga YouTube channel Pirot Haranista. Kaga hindi lang magkalipat Hindi lang naton hindi lang nyo pagilaktawi ang aton nga mga ads. Pangabay lang na. Okay? Kung magalantaw naman mo, i-diretso lang nyo kung pwede. Okay, maraming salamat. Kaga, mayong hapon lang sa inyo tanan-tanan.